live dali sa tabangan mismo sa M. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 10:08. May sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon Night Patrol! Kalidad nga pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol!
Mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga balagad kita sa nabilin 48 minutos. Karon nga adlaw Viernes, Friday night, Petsa 5. Sa Biyernes naman ng edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kanandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan Central Southern Cag, Northern Negros. Of course, ang aton sining mata kag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol kay na para kanambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat imulsuan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabiyon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo action John Diaz mga responder. Back to back sa aton nga piloto action Ninyo Bogina. Aton nga mga update kag mga balita sa nasyonal kag international news center sa Action Radio Bacolod buylog nato ng puwersa ni Action and Defensor. Of course, opdal mo kita sa aton sining ka mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sel Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, buylog mo nato ng puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kirandan ang inyo sinialagad, ang inyo sining anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin 46 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kanami subong sang lakat sang panahon Friday night. Masanag ang silak sang bulan. Nagaigpat-igpat ang kabitunan sa kalangitan nga nagahatag katahom sang kalibutan nga napunan sang kalipay. Kung kaisa may kasakit, apang ang rubaton nga nagasiling sa likod sang galom may nagahulap, nakasanag. Ato lang ginapangamuyo, amat-amat nga nagadalom ang kagabihon, dugay-dugay korpyo na. Kabay pa nga wala na lang sa mga insidente nga magaluntad sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, para nga mangintayo yun ang kahamuukon nga katulugon sang aton pumuluyo. Mentas tanto kita diri nga naga-broadcast sa inyo palatuntunan, amon bantayan kag himulsuhan ang amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Bao si Mr. and Mrs. Kuya Mark Efren naka-check attendance sa sakon diho. Nagabanaagid ang ngalan ni Kuya Mark Efren kay Mrs. siya dira suki gid sa Action Radio gali ni nagapamatik gini katagabi sa aton ang atiayo ni Kuya Mark Efren. Kasimple malang nga sahi sang tawo ning asawa ni Kuya Mark Efren. Kanami nga mga batasan sang tawo bla ka very low profile bla kung sa mga kilala ko pa gapawala lang pero may ginatago man. Muna ang sekreto ni Toto Mark Efren, ni Kuya Efren. Naglingaton nga induksyon no? Sa Marso 15 na. Wow, mabarong naman kitas ni. Maobliga naman kitas ni kabarong sa induction sang Bacolod Eagles Club.
Ay, puwerte. Salamat kita. Sa kay Mr. and Mrs. Mark Efren and kids nga nagamonitor gid katagapi diri sa ato palatuntunan. Sa kay Kuya Ramram Roho, aba, hindi man siya magpaulihi. Kuya Ramram Roho. Si Sparkly gani, ara naman ho. Ay, puwerte. Si Ibonibot Sir sang Germany, nga sir, check attendance na ko. Naka-share na ko. Ay, as always. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:17 na. I-check na ko na report sa aton sininga Patrol 2. Aton sininga Crosswind Patrol, liwat naman aton nga kamustahon ang paglibot-libot. Walda, randadi, ni Action John Diaz. Ang observation report sa aton sininga Patrol. Ang report ni Action John Diaz. Igadulong sa inyo sa kalawan sang... Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Action John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi. Happy birthday kay Action Fred Salanga. Viva ang bakuna kay nagabot na. Ano ina, no? At least importante, bandari doon nag-alutsindi naman sa bakuna. Kaya nagabot na dali sa may Bacolod Action Elect na. Gani man. Viva! Kinigyari kami ito bang katedralo? Ay. Sigitan ka. Viva! Tapos ng Santo Niño, no? Last January pa to gali. Kaya doon kakabati ako di permi. Viva tanan eh. Gani. Viva ang bakuna. Mayang gabi Action Direct, mayang gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon kalinong nasang palibot ng sunod sang Bacolod. May nagtambi sa amon diri nga pick-up base may manaog diri. Agnaog daho? May lang ako maidaho siya nga maayo nga butang. Hindi lang malain. Away na naglakat na sa base kabati sa ako niya yun mo, no? Kaya diri sa nagtupad sa patrol sa Action Radio. Dako pa din may nagbaligya dari mani, may nagbaligya dari balot, may nagbaligya dari popcorn. Tanan nga mga mahibo, ginabaligya dari sa tubang sang katedral. Kaya may pinapadireksyon dari ka madipasahin nga sa lakyan, nga nagabiyahe ako hulat gapon na mapuno-puno abing ilang salakyan. Ayo man, no? Ang pasero ganila damo man aksyon na rek amo ginaayam no sang iba kon nga diri sila nagatiner sa may atubang sang katedral. Kabalo ka diri ginatrabaho nagapana okay. Diri man na sila binagahulat sang mga pasero, no? Diri man na sila aksyon na rek mga pasero kisa nagatiner kay kabalo sila diri na ang pulunsukan sa mga dipasahin nga salakyan. Okay. Kita ko diri ganiyo damo biyahe pa man orasaw. Meron pa, may mga jeep pa, punta Taytay. Airport Subdivision. Ano po ganyan nagabiyahe, diri man? Iyan ni kanyo, color green man yun. Ang blue, iyan ni punta Taytay, downtown area. Dahil pa may nagabiyahe, karoon ng gabi. Punuan pa gani eh. Kisa gani may nagkakabilin, pa diri nga mga, nga mga jeep. O nga, doon mga pasero, hindi ka man ilabi maubos-ubos, action erect, no? Ang mga pasahero nga ari diri. Pero liwat, karoon ng gabi, nga isa yung banaton sa gabi action erect, let's check, kumusta ang tabi, bisan isa o dua lang, lalaki kag babayi, mayari di lalaki wa. Driver naman nagtupad di diri sa mo, no? Driver ka motorsiklo, mangkot adi kay Manong, kung ano diri iya naman nga mahambal, no? Mas-activity siya, kay Manong. Manong mayang gabi, pamakson radyo, gali. Anong pila na edad mo, nong? 43. 43. Pwede ka na bakuna. Pero nung kumakoton ka kung may bakuna, na mapabakuna ka kontra COVID-19 ako hindi? Kung para sa kayuan, si mapabakuna tayo. Mayo na. Ang imo ganino ginapananaw, nga kung mayo man lang si mga health, mabisi mo nga ikayong lawas, so bakuna ka na lang. So, pabakuna ta kung ano, kaya para safety sa atong nga lawas. Correct. Kaya para makatapos lang puwas at sa muni nga sitwasyon, face massive lang. Oo, gani man. Hapoy na no? Oo, tanan kita, piksado kita, tanan mo. Gusto? Crazy si Bong gabi nga, kung hindi pa na matapos,
damo gid apektado. Bisan ikaw ka drive ka motorsiklo. Drive ko tricycle kasi siyempre trabaho mo ko nauntat mo sa trabaho kasi alin mo ko sa Manila mo. LSI ka gali no. Oo, nag-lockdown to sa Manila ti wala kita choice nga magbalik to kasi siyempre hindi alternate ang hindi tuloy-tuloy kasi ang isa kag isa ginatagaan sa nga makaobra ti hindi tuloy-tuloy ang obra mo ti may balayran ka to boarding house. Ba to na Manila to tanan mo giyo kwarta gito tanan. Mo nga adlaw. Ono kwarta. Kaya mo na kulit na lang ko ti. Sino nun? Halin ka sa Manila no. Nag-decide ka mapulit. Pwede na puli ay wala mangyapon kay ti ang imo nga Nung i-share sa amon, ano tong sitwasyon sa Manila? Itong amo sinasip pong COVID-19 nga dari ka gid nagpamulya na lang sa Negros. Gabi itong kwan sa Manila. Dito gitong sentro pagkatapos hindi kagidya ka siling giyo kagidya kasi pag amo to pangamon to na dutian restaurant mo ti time nga time nga nag-declare lockdown wala gid klase wala customer di wala customer ang amon lang ginay mo take out lang wala dine in tapos hindi kami imbis nga nag-duty kami tag 12 kami nag-duty na lang kami tag anom hindi mga duty pagkasunod naman alternate naman kasulod na naman sa sunod ang anom hindi git kumpleto ang amon nga inadlaw compared sa una sa normal gid na gid gusto mo gid magbalik iti minimum ti ang rate ng Manila mo pila tong rate ko sa Manila 570 sa Kogel man tani makabuli-buli kit man no galing kiti good like rin sitwasyon ay hakintangan nyo bangod sa pandemic. Oo, good like ka tama. Tingon may matapo sa mo. Pag ato ka sa Manila, tingon good like ka. Lain niya kung ari ka diya sa pamilya mo ya. Inikay niya maano ka diya. Matatap. Sila ka nakabulan din. Matatap pa na sugod ko rin sing lockdown din sa February nakapuli ko mo. Pag March lockdown, may ticket ako gani pabalik by April kaso kay hindi clear nga hindi pwede na yung makano kay grabe ganang sa Manila mo na nga cancel ko na lang ticket ko madari ka na lang dire na lang ko na titi anytime pwede mo ko kabalik kay yung tawagan mo sang bus ko siling ko dire na lang ko kay daw nakita ko kay biyahe ko dito hindi pala pressure ang imong ate si Manong mapabakuna kayo no mapabakuna ko kung time nga para sa kaywan para pangina ano ka naman no June Manong June, thank you. Pwede na siya dyan? Taga din kayo, no? Sa may Banago. Sa Banago. So, biyahe mo pa Banago, ne? Oo, Banago. Tricycle, no? Maya, no? Mahalong, no? Parking? Ha? Dili siya ka parking? Dili sa Tubang Cathedral. Sa Cathedral da, okay. Oo, kung nawala na, so digto. Kung may mga pasero ka ron, diretso sa Banago. Kalong-along sa pagbiyahe da. Gani. At siya decidido siya magpabakuna. Ay siya kapangalagag na? Ang iyaya kinapananaw para kalampuas nga sa pandemic. Para sa safety yaman kag sa pamilya yaman itong hambalya. Manang mayang gabi, si Action dyan sa Action Radio. Nang pila na mo edad ya? 45. So pwede ka na tanik ka babakuna. Na kung may vaccine na mapabakuna ka o hindi kontra COVID-19? Nga hindi ka na nga. Ano lang na nga, hindi. Kapis mabalaan, bala lang, no? Oo. Nga hindi ka na nga. Nakulbaan ko. May kakulba ka. Pag nakulbaan mo na, nga basi may malaking epekto. Pagka pagbakuna. Makunta sabi kung nakulbaan siya sa COVID o kung wala? Nasa nabatian ko dito sa Manila, ang ginabakunahan na naging high blood. Naging high blood sila Pero nang nakulbaan ka man sa COVID, di ba? Mo nagka-face mask na gani. Oo. Papilion sabi sa COVID kag sa bakuna din siya? May bakal na yun. Bakal na bakal. Sabad si mo dyan may magabakal na lang mo ka-interview da. Baligya diri sila sa nga balot. May baligya di sa nga balot. Inangogada, guro bakal kagida balot? Gani, mayroon kami dala ko din. Why sa Pinoy? Ay sa Pinoy. Kung may Pinoy doon, tani mapadala ko si mo para nga makadugang-dugang sa bintay da. Gani. Pero ang iya to ang banana kaina kaya nakabati man ko na sa balita sa Manila nga may high blood. Gani.
Oo, pero- tinihadlad sa kulbaan sa. Oh, nakulbaan sa bakuna, pamangkuto mo sa limo din ang nakulbaan mo, ang mapabakuna ka o kung ang COVID-19? Gani man, isa pa gina. No, Mapataas isa pa gina ka punto karon nga gabi. Ang masaya nagabakal ba si ba interview man? Gani. Manang man gabi. Wala makot ko kung may COVID-19 vaccine, mapabakuna ka kung hindi. I'm not sure. Pero kung ikaw may palang tawon, kung may bakuna na pwede, ayan kung Bakit? hindi. Pwede, kay nang ano, bilang importante. Kaya hindi ka kagwa sa Bacolod, magpatabok-tabok once hindi ka Kung hindi ka safe, no? Yeah. So meaning kung para sa safe ang imulawas, mababakuna ka. Yeah. Oo. Good lie ang COVID-19 daan pandemic, di ba la? Siyempre, hindi naman para sa... Siyempre, well, no, para as a student, hindi ka pa masiling, doon ako pistada, di ka feel ko doon, wala mo na, ano, the COVID case. Galing kay imo lang kita for protection purposes. Siyempre, siyempre. Oo. Sige, thank you manang. Ano siya pa vaccine kaya. Ang mo na bakal balot? Oo, mo siya na bakal balot. Sabi ka sila mo tibay kita nang. Upo na to kayo niyo. Pula ka to kay ninyo. O binon pre. Si Toton Lemar si Enrique. Ha? Nanaog ito na mato. Hindi na pagdugangi ah. Buti pa hando ka. Hindi na pagdugangi. Di pa saludo sa Enrique. Sabi mo COVID. Manaw liwat ka to ka. Hindi ka mapabakuna na kaya nakulbaan ka kay basi magkapareho ka sa natabo sa Manila do man. Oo. Kaya amo nang iwan na balatis na batuhan. Oo, garasis. Hadlok sa mo pa bakuna gani diyan. Pero nalataw nang, di ba, may COVID-19. Pero nakulbaan ka may COVID-19, pero sa bakuna ya, nakulbaan ka lang kaya basi may epekto nga lain. Ang aplikasyon mo nang, ang guaya, diyan. mas action elect. Apa man kuta sila mo kung ni mo di na mas kulbaan mo ang bakuna o kung ang COVID? Oo, nang ano mas kulbaan mo, ang bakuna o kung ang COVID-19? Ang COVID-19. Oo. Te, kung di ba bakuna ka? So, sila ko na, pwede ka gita pa rin ka mabakuna lang, no? Pero desisyonan mo pa na. Oo, para paminsanan ko pa. Oo. Buti ngon may ara pa na nga punto, nga basi pa lang, kung nakita mo gali na nga maayo, gidepekto sa bakuna, mapabakuna kaya. Gusto na dyan ang balya kay may nagpabakuna to kung nga doktor. Ito laki na to? Oo. Diyan? Action elect? May ba na pabakuna to doktor nga high blood? Why siya bakunahan kay high blood siya? Oo. Actually, gina-test na na. Oo, Sunod gina-test gabi, na. I-test ka muna, imo high blood pressure. Kung high blood ka na, hindi ka na nila pagbakunahan. Oo. Tipo Kaya mo yung gina-concern. kung hindi sa high blood, siya nakachimpo bakunahan gina siya. Di ba Oo, bakuna pero- siya? Pero kung normal na yung kondisyon, bakunahan ka ganyan na, no? Kabakuna siya. Oo. May maaari di ka check pa. Ay, may ginastorya si Manang. Ano istorya? Oo. Sa sabad si mo dyan. Ga sabad ka sa negosyo ni Mana. Eh, kaya doon nang do supervisor, kasi street cleaner, balaw. Okay. Manang, thank you, kita. Street cleaner ba eh? Why, di ka rin street cleaner, kita pangita, ya ka rin street cleaner, tundiin. May nang street cleaner na kasi sila ka panili. Kadaan natin visible gina sila da. Oo, wala din sila, di street cleaner, kapangita, ganitong supervisor nila, kung din sila nakadto. Gala, tapos sila absini. Ato supervisor nila eh. Ato na nagmotor. Nagmotor nagmotor. abi ilang supervisor, actually. Gina-check. Malabot pa lang siya. Gina-check yung tao. Hindi ako narada. Oo, mismo abi. May arapan, sa ginatawag, nga motor, mabalik ko dahil sa patrol, kinalubat ng ako nga monitor. Actually, siguro, Si Police Lieutenant Arlene Torrendon nag-monitor sa ato niya katahom sang question mo sa bakuna taker. Salamat kay Police Lieutenant Arlene Torrendon. Siya guro sa bungka ko udi ay. Pasiguro siya sa kung patrol o sa kahit labing bubot patrol galibot actually. Kapag sila guro. Kaya nami asa ko sa imong question no, ano mabakuna ka o kung hindi? Oo, ma'am, kada gabi na ni bulig-bulig ko ni mama. Kasi kung magka ka na dyan, pamangkuton niya gid ka. Oo, ma'am, makita ay taga-duwa, magkutod na gid ka. Ma'am, sino nadlock si mo? Bakuna ako ng COVID. Si ma'am, ay, hindi mo na kumukutod. Niya kay kabalugid ko ya mapabakuna, ginas na Marlene. Oo, wala niya punaw si Lieutenant Torrendon niya. Oo, ay ginaya po na si Ma'am Arlene. Si kabalugid ko.
Si Norman kag si Morina Alvarado ganis ang panukoyo mapabakuna man. Gani. Kabalo ka samtang ginasigis na inform aksiyonero ka. Aging tao bingay ban mera gidyalain do mera balang nahangpan o mera sila nabato ng impormasyon pero hindi klaro sa ila. Amo ni ang donagatag sila sang kakulba bra nga nangot sa bakuna. Pero galikon palapitan mo sila kag patagan mo sila sa mga logical na pamaagi sitwasyon kung gusto magbalik sa normal kung sa mga pagpatag scientifico gid isali gambal mas na like to ambal ni Ma'am Kina ang iya ginakulbaan nga hindi sa magpabakuna kami high blood sa pero sa nakabalo sa nga hindi ka magpabakunahan kami high blood sa di nagabal sa tibang bakuna na ako normal lang man ko very good. Doon mo na bala at least karon ng gabi kulang lang talaga pag sa pagpapainchindi dugang sa tao. Kulang na nagidaksyon na rek. Anyway, ano pa malalaw, ito man ang mga tuning-on, siguro madamo gini. Kung nang nato na rin kagapon, meron kita mga 3 points, no? At duwang decidido, isa ka undecided. Karon gabi at least may isa ka may duwag kita, isa ka decided, isa ka undecided, action direct. So 3 points nga decided, duwa ka undecided. Ang undecided ni pwede pa rin ma-push kag istoryahan niya. Like si Manang, dili kag kagabi itong lalaki, mga tuyabi kay may comorbidity sa mong, may sige dapat siya lalawa. So ito medyo bakang duwa siya. Pero ti subong kay amo ni ginubagin patag naton sila, ti pwede pa sila. Kaya na, matuto sa libertad kayo nakso kay may ara ka sila nga hindi kita mababakuna kung iya ka Sinovac. Kung ibang vaccine mapabakuna siya. So ibang yung bakuna nga brand mapabakuna siya. But so undecided sa Japon. Kaya pag ginagamba nga hindi sa mababakuna, kaya mo na amo man na yung concern kaya sitwasyon kay ang iya balat iyan kaya na-hadlock with section Erika. Pero sa gabi, buwas sa gabi, balaan na. Kadto ka bala buwas sa gabi sa mga lugar nga damo tao bla. Ayun talang sa Action Day la. Ay si Action Day gali buwas no sa Sabado no. Sige kaya yung ta si Del buwas kaya ano ba lang mangin sa ato maka-action ba sino ka mo ba makaibalo maka mo opinion sa iban maka mo darabi sang effort o kana mga opinion sa ibang nga tao basta makabulig na sinyo nga bala man ikon na anong iyo desisyon mababakuna gid man bala o kon mapabakuna gid dapat. Ako na mga senaryo action direct no? Ano kaya kami dito sa plaza publika? Wala rin masyado tao ginakaplakat diri Poso Guard, galibot, sige libot na robing nila diri para ma-make sure nga dapat tula may nagkakatulog sa plaza. No, kaya before pero sa una parang about tempo nga damo din nagatiner. Karon nga gabi bawal gid man no kay ginapat tao nga din plaza publika. Pwede ka tambay, pwede ka pungko pero bawal magtulog. Pero usually pag 11 PM na wala sila para sugtan nga magtinedre action Eric no. Ano karami sa panyo po sa palibot ng syudad. Gali kita ang lang amo gid sa problema ginot action Eric ko puli nga may ako nara ka mo da pwede magluabrihan ng bintana sa labanan sa kapukiran mga uma-uma mo ginaudlan nila no. Congratulations kay Police Major Wilfredo Binoan Jr. Number 1 ang iya nga station. Bali PNP sa bilog nga no po action Erika. Congratulations kay Major Wilfredo Binoman Jr. kay Federal nga team sa Valladolid PNP rank number 1 sa assessment no performance based nila action Eric. Very good. Tara na action bantayan na pinakamasyon balita people sa patrol samtang kita sa gihapon pa dayon nga naglabihon karon nga kaibigan sa totalan nga action tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tulawas mong paguyang o kulang pagnubo sa
Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina sa John Diaz sa Rapid Observation Report sa ato sila patrol. Pitik sang pulso sa Dakbanwa sa Bacolod. Sa mga marabayan, kamakita ng aksyon dyan, ginapuno pamangkot namon. Kung bala gusto siya magpabakuna o kung hindi. Kung hindi nga, may mga rason man sila. Buwasa ba doon himulsuhan ta naman ang dugang reaksyon sa tao pagi kay aksyon del sa rasa. Ang report kayo na batiyan ginadulong sa inyo sa kalawan sang
serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Standby na sa mga report na gikan sa ato sining nga mga correspondent. May gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Joseph Cagjuli Chua and family. Sa kay Engineer Nunoy Garunan kag sa kay Ma'am Julia Mandres ng All Sector Industrial Sales dara sa Kabangkalan. Engineer Arthur Normandy sa Barangay Takuling may gabigid ha. Standby action Roger Gutiv ha sa imo sining report. Salamat kay Mr. Arioben Tampos ang LTO Chief sa Bacolod nagapaurok-urok kid. Sa kay Ruilio Toto Catalbas Jr. si Mr. RMK. Mrs. siya, mga kabataan niya, pati amon na amigos puno runok da, kaporok-urok gid. Si Mr. Mrs. Roger Montalbo and family dira sa Simaros Wine Center may gabigid. Sa kay Maninay Senchamoff, Maninay musta ka da? May Kagaloy Bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jiro de Velos and family. Of course, sa kay Tuto Chong sa Apollo Restaurant. Sa kay Banban, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Nagapaurok-urok yun, no? Ginata, miyaw taman dira si Feli Nora Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana, Negros Occidental. Si Cap Chad Periada kasi kagawad yung Fred Sapanta and company dira may gabigid, no? Kay classmate Merly Dolido Magallanes da may gabi. Sa kay Maylene Galino. May gabi dira kay Maylene Galino. Sa kay Cory Badaha dira sa Kuwait. Jocelyn Dispujo may gabi. Sa kay Madam Maria Los Gabaran at Gilan sa Kabangkalan City. Dara sa Moises Padilla man si Mike Jan sa Molde Ziva may gabigid ha. Helen Barreto may gabigid. Sa kay Joe Chief na Balitan Kasag, no? Dara sa Bantayan Park, Bago City. Uy ga monitor kada sir. Salamat gid sa mga taga Bantayan Park na Bago City may gabigid. Si Edmond Claridad sang Tabunan, Bago City ka porok-orokin siling ni Edlin Labrador Claridad. Kag dara sa may sitio lupa Barangay Sagala Castillana, pamilya Halasgo, Hicano Salvatera Robles, Kabalhin kag Tapayan. Alin nina kay Rimar Hicano Halasgo. Sige, ari ng report kika sa Ronald Agros. Aksyon Roger Gutiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Reports. Aksyon Roger Gutiv. Line number 2 sa report. Chairman Gabipis kami. Yes, Action Eric, may gabi sa ato mga aksyon sa ato si Action Eric na mga marita man diri sa may siyudad sa Cadiz sa ato diri pila ka mga area sa bayan sa norte sa probinsya sa Negros Occidental sa siling Biyernes. Biyernes sili karon. Oo. Biyernes mo. Halakan chimpo tablo do kada sino giti 1 hour lang tay. Jer? Nagkuhan siya. Good. Okay na? Ano to? Kakas ang ako ng exit. Okay. Tido, okay na? Was-was na kay Chimpota. Isang takauras. Yes. Actually, sa aton sila nga dulo sa mga balita pasakaan sa kaso ang isa ka persona nga sa rin na nakpan nila nga may armas lotang sa sunod sa Sagay. Kagabi, tigin pa dahil na inquest ka ina ang kaso nga pagkuha gid sa armas sa iya isa ka 30 caliber nga gibutang ni pistola man ini alas 7:55 kagabi sang ginakop ini siya si Alfredo Perinal Jr. matapos nga ini aksionerek ang ginreklamo kay man daw yung pagpintasan niya ni ang
ang manak yan minor de edad. So ang ini nga persona 40 anyos ang edad kag residente sang Turok May Sungswagon, Barangay Babiera sa siyudad sang Sagay. Ang ini nga reklamo gipanangat mismo sa DSWD, that's why ang mga taratapan pinagi sa kay ni Maya Harold Dimisyon nagpadulong sa may Barangay Babiera na nangayo sa police assistance sa pag-abot dito. Tamo ni ang nakita mismo sang mga police kag sinisang DSWD nga nga persona nagataklos sa armasa. That is why maabtik man na yun ang kapulisan pinagi sa kay police Staff Sergeant o Police Senior Master Sergeant Jonathan Sironda nga nadisarmahan inisya kag nakuha ang among armasa. So ang siningagya itong mga kaso kay una ang pag-file sang Republic Act 591 kag isunod pag-inaksyonerek ang kaso nga pag-bayular man sa Republic Act 7610. Sa siyudad sang Katistawan sa atong silingat nga sagaspan nga balita alin sa Blatter Entry sa nga kapulisan ang apat o yun ay tatlo tanan ka mga persona gagin pangdakop bala nga may kaso na sinerik nga may kaso nga pagpangawat at galing report na ito kagabi nga may nga ginakop nga isa ka wanted person may upon pagalinisla nga mga away punta sigaling nga mga wanted person pagingiman, no? Ang report nga patigayon ang operation sang kapulisan upon man ang Provincial Intelligence Unit pinagi sa kay Police Major Albimar M. Flores kag ini mga gipadako pamusanday Danilo Villanueva, Erica Porta, Restituto Oscar Ikihano, Macario Niala, inay mo report na kagabi, kag ini si Baltasar Villa Izirano, tanan digas sa Baydaron, kag residente sang Hacienda Sul sa Barangay Magsaysay. Ang ilang nga kaso ini aksyonerik kapag pangawat, kag theft nga kaso kag ipanugat ng korte nga hindi sila makapiyansa sa 20,000 pesos para sa ila sining nga temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest issue ng Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang executive judge ng RTC Branch 60 na nakapetsa naman Enero 19 sa sining tuig action direct. Dito na doon ini apat ka mga persona sa bahin sa Candy City PNP Custodial Facility. Amay nga tumadulong nga report, balita, mga informasyon. Ikadari sa mga norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutin nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinak sa Roger Gutin live report gikan sa Northern Negros. May kapitila kay Kapitan Madeline Diaz kagay komparita Jonathan Diaz kag sa mga taga-barangay itindra may lang pagpaurok-urok pamati. Ang report ni aksyon na Roger Gutin ginadulong sa inyo sa Kalawan sang ang report ni aksyon
nagapaurok-urokin, no? Si Toto Richard Salazar Ibanez sa Panokoy, check attendance lang, Inday Blasa. Si Mercy Mirasol Flores, Haraman, napaurok-urokin siya. Susan Gonzales, may gabi, ha? Sa kay Elisa Iligan, Rose Rosales, Kent Bulakha, Juanisa. Sa kay Eva, si Eva Gradas Baterna, no, sang La Carlota City ga monitor gid. Si Richie Baradero, tamay lang pamilya Baradero sa Purok Paglaom, Barangay Tacoling, kag sa pamilya Osano sa Manville Royal. Halin kay Richie Baradero. Sparkly, may gabi, ha? Christine Nunez Villalobos. Sa kay Lida Zamora Yumagishi. Mayong gabi, no? Kag mayroon din ang pagpamati. Ruther Kirk Lorenzo Olmido, check attendance. Kami ako lang asawa ko, Jessica Barela, alin kay Gerans Barela. Elizabeth Malakagamallara, manong Barangay Iwan Manaplara, man si Marilo Kahilig sa mga bidila kay Nato Kabahaga. Nagapaurok-urok ito. Balik kita, we make a back, balik ka report sa Patrol 2, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Pagkolong kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sagsag anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balakad, balikan ta ato sila Patrol 2, Cruiser Patrol. Balikan ta si Aksyon Jandia sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Radyo!
Action Night Patrol Field Report. Action John, sa balik report, please come back. Action Eric sa anay sa mga kapulisan dito sa syudad ng Bacolod, nagtaas na ang acceptance rating nila sa COVID-19 vaccine action na Eric. So kay BCPO spokesperson, Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, nagipan nila ang survey sa mga kapulisan, madamo ang una nga nagpangduha-duha sang may angot sining bakuna abi apang sang nagpatigayon sila sang information and education campaign kag natagan na ang kapulisan sa benepisyo nga madulot sang bakuna nagdamo na seksyon nga magpabakuna action Eric. Pagpayag rin in Jape nagwa sa ilang survey nga kalabanan sa mga kapulisan nagpayag nga proteksyon sang ilatag sa pamilya ang rason kung nga nagdesisyon sila nga magpabakuna kontra sa balatian. Dugang pa ni Indiape, naintindihan man sa kapulisan ang halit nga dulot sa COVID-19, kagliyag nila masigurado nga protektado ang ila kalawasan, ilabi na nga sila ang masamigin hamtang sa mga lugar nga madamo sang taho action Eric. Amon sa Bacolod City Police Office, no, susubong makahambal ako nga mandaman taas na ang aton nga sa survey na mo na mapabaksin ang mga kapulisan tungod nga ini para man sa amon kaayuhan no na bet tapos nagadiyer gid kita man sa aton man nga kasugoan nga sa mando naton nga magpabaksin kita bilang protection sa aton ug sa aton pamilya. This means ma'am nga gusto ng pulis ipakita sa public even sila gusto magpabakuna. Yes, ang gusto naton nga makita sa publiko nga kami sa inyo kapulisan willing gid kami ang magpabaksin kago kami man nagapangagda sa inyo nga mag-educate kita sa aton kaugalingon na mamati kita sa mga balita para nga maintindihan naton ang importansya sang vaccine para sa aton. Wala pa man, pulis ka mo gusto information education campaign for the sound CC. Yes, no, mo isa ka ayo sa aton dito sa Manligad sa aton nga city mayor no nga magbulig ang aton kapulisan. Ang aton nga rekorida gani no, hindi lang sa prevention na subong kundi pati naman sa pag-edukar sa mga pumuluyo sa mag-intindiho naton kung ano ang vaccine, ano ang kaiwan nila sa aton kag nga kinahanglan din naton magpa-vaccine. Actually, kabatian si BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape miangot abis sa desisyon sa mga kapulisan sa sulad ng Bacolod bakuna sa COVID-19 na pag-ambalana. Samtang kaina sang hapon nasa puwan nila mga patay ang isa ka 11 anyos nga babae sa suba nga sakop ini sa Hacienda Manaol barangay Matabaang sulad sang Talisay Action Erica. Kay sunod kay Talisay City PNP Investigator Police Staff Sergeant Alfie Barnuevo. Actually, nagagaday ang biktima o si anyos nga babae nga residente sa Purok Tunay, Barangay Bata, Sulad sang Bacolod. Upo ang iya duha ka mga manghod, tagdatlo ka mga pakaisa niya, bali anom sila tanan magpadulong sa suba da mismo sa lugar Action Erica. Actually, dito sa may ulunhan, so sakop na to kuno sang area sang Matabaang Bridge o kod nga suba sa Matabaang Action Erica. Ang tabo, nagtabok ini sa suba, galing kay ang daludo, bala ang current, sa do kabaskog ginpunggan pa rin sa ganito sa iya nga mga utod, mga manghod ya nga hindi magtabok kay medyo kataas sa libas ng tubig. Yan ang testing sa para kung bandaan ni mamala ito sa pinakamagulang sa anom nga naglakata. Yung pagtabok yung Action Erect dito kag ginanod ini siya tubtob nga wala na siya na salbar pagitingwaan pa man siya nga buligan galing kay kabaskog ba sa daludo sa tubig nasampay ni siya nalabot sa Action Erect dito sa area sang Hacienda Manaol Barangay Matabaang Sulad sang Talisay. Sang nakita nini ang iyang alawas sang rescuers sang Talisay City DR mo gindireksyon nila dala sa may Talisay City Health Center o Health Unit abi para kutani nga mahingagaw pa ka mabulong ining 11 anyos nga babae o galing kay gindeklarar ini nga dead on arrival sang attending physician. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kinaksyon dyan, may pahabulo, may kabidira sa mga nagaronda nga kapulisan sa station number 2 led by Police Lieutenant Andy Ofalia. Araman si Sir Ben Servacion upod sa iyang makopdanan nga taga-ACISG Force Multiplier.
Happy listening din na kay Juarez, kay Joris Juarez. Ang panamyaw halin kay Nanay Dilia, nga nagapaurok-urok kid. Wow, si Kumari Codilia Ordon. Kumusta si Don Juan Ordon da? Kakangakon nga ihada da, kamusta? Happy listening kay Dr. Francis Balsomo, ba amigo ko? Dr. Francis Balsomo sang La Carlota City. Kag happy 62 birthday sa kay Jerome Solinap. Sa kay Jerome Solinap, happy 62nd birthday today. Halin kay Pare John Solinap, kay Kumarita Ronalyn Solinap sang RG Sol Roofing. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program, Biyernes edisyon, magatakop ini temporaryo balik ini buwas Sabado. Ato sa mga patrola unit reporters in action. Nga nagpangalaga tiro kami sa action na Roger Gote, John Diaz. Action ninyo muginang atong kapirito sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back ay Security Guard Company with IT Expert Sel Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Torok, Ciudad Sabago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Congratulations gali kay Kwan, kay yarang gugulo subong Major Rene, kay Police Major Elmer Bonilla, my good friend. Major na si Elmer Bonilla, no? Kadasig lang. Congratulations, sir. Sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, inyong lagat ang Orman Action ay Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!